komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las size 44. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan mga kaaksyon, i-try nato na makalabot kita sa Provincial Disaster Management Program Division. Ini may connection ini sa pag-check naton sa lakat sang panahon kay diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Naka-eksperyensya man kita no sining hapon sang magulogal umon nga palibot. Siguro tinakit-an nyo man ang aton sini kahawaan dira nga medyo naga lago mga aton sining kwan panganod no. So may epekto ini gihapon posible sining ni bagyong Ambo mga kaaksyon no. Ilang alang sila sa sinimat tiniyon. Sige lang, lasay sa 45 mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad. Sa mga utod na to na nga naga-standby now, nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay, kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Antes pa naman mga kaaksyon, formally mag-umpisa kita sa aton sining pagpangalagad sining gabi. Gina-invite na gid kamo sa pilalang kaminutos nga magpangamuyo kita sa gihapon. Kada adlaw nagalaom kita nga ining si COVID-19 ang madula na sa bugos nga kalibutan. Diyos Ama namin, lumalapit kami sa iyo para sa aming kahilingan na kami ay iyong proteksyonan laban sa 2019 and coronavirus na kumitil na ng maraming buhay at nakaapekto na sa sangkatauhan. Nananalangin kami para sa iyong biyaya, para sa mga taong inatasan na pag-aralan ang kalikasan at ang sanhi ng virus na ito. Gayon din, upang mapahinto ang patuloy nitong paglaganap, gabayan mo po ang mga inatasang mga laga sa kalusugan na kanila nawang magampanan ang kanilang tungkulin ng buong husay at may malasakit. Gabayan mo po ang mga kawani ng pamahalaan at ang mga nasa pribadong institusyon sa kanilang paghahanap ng lunas
upang masugpo ang epidemyang ito. Ipinapanalangin namin ang lahat ng mga naapektuhan. Nawa ay hilumin mo po ang kanilang karamdaman. Ipagkaloob mo po nawa sa amin ang iyong biyaya upang kami ay patuloy na makagawa ng kabutihan para sa lahat at makatulong sa lahat ng mga nangangailangan. Ipinapanalangin po namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristung iyong anak na nabubuhay at nag-ahari kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Maria, aming ina, at tulong ng mga Kristiyano, ipanalangin mo po kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo po kami. San Roque, ipanalangin mo po kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo po kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo po kami. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:48 na sa aton sining pagpangalagad. Kumusta? Subong adlaw mga kaksyon, yari di kita sa Biyernes, Mayo 15, 2020 kita. Congratulations sa aton tanan-tanan Aksyon Oliver, no? Mag-graduate kita subong nga gabi 11:59 sang Bachelor of Science sang ginatawag nga Enhanced Community Quarantine diri sa syudad sa Bacolod. Major Action Oliver sang face mask kag social distancing. Congratulations to us, ano? Mag-graduate kita. Pero may paribag-o kita nga pagtuon buwas nga adlaw, amo naman niya ang General Community Quarantine nga kadamo sa nag-enjoy because nga amo na mag-umpisa na kita sa paggawa sa aton sinima puloyan, although nga may ara gihapon sa ginatawag nga restrictions. May ara sang mga regulasyon, pero doon na boy, an kita 50%. Kadamo sa nalipay, because nga muna at least makagwa na kita sa kalibutan, a new world, new normal, pero kadamo man sang nahadlok, kay base anong resulta sini, palayo lang mga muyo kita sa mahal nga Ginoo. Action Firing Line. Kumusta dira mga utod naton nga naka-standby na? Daligid lang. Si nanay kasi tatay doga pungko na Action JM mo. Way nagidya liso-lisong dulunggan nagatutok na sa firing line. Nay, ang hulugasan hindi pagkalimti. Ha? Bisa nagapanghugas kanay, bisa nagalagatik hinay tutok lang sa firing line. Kay basi kamangan inakatanga kag ilaga karon sakit ang dulot sina. Action Firing Line. Anyway, sa monitor kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account, i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naman naton dira mga ka-aksyon, yari ang aton sini nga mga numero 0938-225-5017. Kag sa aton siniman niya nga mga utod dira no, nga gusto ya mag hatag sang mensahe through sa aton sini nga Facebook Live. Kadto lang kamo da sa comment section kag i-type nyo lang din ang opinion, suggestions, greetings kag iban pa. Pero amo na, advance daan, nagapangayon ako sa pasensya, nga kung hindi ko ni mabasa karon dugay-dugay, pasensya gid, kay ti damo man kita sang dapat talakayon. Action Brian Morden. Action Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9 takna sining gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi? Bispiras iya sang ginatawag naton GCQ diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. But this afternoon, ang Department of Health sa Region 6 iya nagpagwa sang paribag-ong result sining swab test mga kaksyon.
may another one person kita nagpositive diri sa probinsya sang Negros Occidental nga taga Banwa sang Hinigaran. We don't know kung ano naman ni ang tika nga himuon sa aton sini nga probinsya. Banwa sang Hinigaran, paghalalong kamo dira kay may ara sang positive pero sa pag-insyende naton admitted ini siya. So kung din man ini siya karon nga hospital, kabay pa nga ini siya ang makarecover sang iya sini ginabatsyag sa sini nga mga tinion. Action firing line. Check tani karon nga aton sini probinsya but earlier before kita magpungko sa Action Marlon Hinavia sa afternoon reports kay na nagtinguha nga makakuha sang information nga kompleto regarding sini way pa nakabaton sang kompleto mga detalye ang aton sini nga Interagency Task Force sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Tutukante na karon sa aton sini nga pagpangalagad ang iban nga balita maka-aksyon lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi. I-check nato ng patrol kay kon preparation lang may ara na sang preparation ng aton sini nga mga jeepneys diri sa syudad sa Bacolod. I don't know ang iban but ang patrol kay na nakatukib sang isa ka di pasahero nga salakyan nagabiyahe ini Alihis Central Market. May ara na sang mga plastic cover nga nabutang sa iya sining sulod sang salakyan. May ara sang alternate nga setup so that mga kaksyon nga hindi bayular sining ginapatuman karon iya nga new normal ining social distancing. Action firing line. Kagastuso sang ginhimo niya, binutangan niya ka plastic mga kaksyon, ginutihan niya gid. Para lang gid nga ang mga pasahero hindi magtinupad-tupad mga kaaksyon. Pagkatapos na may arasang improvise nga ginhimo si Action Oliver nga bulutangan blaka plete niya. Ano to do balde nga gamay Action JM no? Nga galing-galingon mo lang ang balde halin dito sa driver, madalagan siya pakadto sa mga pasahero para ibutang ang imo sini nga pamasahe. Action firing line. So sa sini nga matanaon tinion Action JM, diritaman mahibalaan kung sino ang hindi tunto nga mga pasahero. Inabalang manog plite gid bla kay ing iban dira basi bla uyugon lang ang balde bla uyugon lang may ginuulog na nga bayad pero way gali. Action firing line. So dapat subong mangin mabuot kita. Hindi kita magbinutig kung may plite kita plite gid. Kung may kalambyuhan da ko ala ka mo kambyo da mo nang butslingon Action JM ano. Kiti si driver mismo way natandugan na ya. Palakato niya lang balde niya kag makadto na sa tubang sang pasahero nag-improvise sa ginimo niya. I-check nyo dira sa aton sini nga Facebook mga aksyon kay makita nyo na kay ipaplastar ta mga Karos Patrol kasi aksyon dyan gintistingan nyo ni pliti-pliti kay na ang balde galopad sa sulod sang jeep. Action firing line. Ipakita man namon sa live karon na ang video mga aksyon nalingaw ko maglantaw kapila ko balik-balikon kang maghihom linggo masarangan tamang gali mag-ideya no basta kinanglanon gid. Action firing line. Ang iban nga balita lokal mga kaksyon karon dugay-dugay. May interview kita sa DSWD Region 6 mga kaksyon. Ini may angot sa second tranche sang 6,000 pesos. Kabalo ka ang Malacañang nagpalayag nga ang 6,000 pesos nga ini ipang nagtagliwat sa ikaduha nga tinion. Action firing line. May nagapawangkot, hindi naman tayo ECQ, GCQ kita. Pasalamat kita kay ECQ o kung GCQ man, magabaton liwat sang 6,000. Action firing line. Ang bad news lang diri, kung sino to ang may ara sang ginatawag naton, hindi kwalipikado pero nakabaton, bangod, palapit-lapit sa luwag kag nakandusan. This time, basi ma-evaluate ka mo, kag hindi na makabaton liwat sang 6,000 nga ini. Action firing line. Sa iban nga balita lokal, ano bala karon ang unod sang executive order ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia sa pag-umpisa sang GCQ buwas nga adlaw. Actually kagabi ko naka-monitor kamo sa mga listeners naton subong, halos tanan nga unod sang executive order niya na mention nato ni Mayor Bing Leonardia kagabi. Pilirmahan na lang ito or may mga additional abi nga ginagmay. So do amo-amo na to siya tanan-tanan. Kung ako patulukon Action JM, may ara sang kabudlayan pero maayo nga dulot ini sa aton. Action firing line. Ari kita nyo sa Facebook live ko subong, amo nang balde nga galagan, nagalupad-lupad ho. Ginagaling sang driver. Sige Action JM, once more. Isa pa be palang tawa ko sang balde nga galakat oraw. Yelo nga balde nan.
Tapos plated siya. Okay, bayad. Balik sa driver. Nakulbaan ko ni kay ba, siblawal ga drive siya kagagaling-galing siya do multitasking siya, no? Well, ang kambya niya, masipapayan niya. Hinay-hinay lang mamang driver, ano? Amo nang improvise ang taga-barangay Alhis. Karon ni pa plastar tak aksyon dyan Diaz niya. Mayo ini nga balita. Action firing line. Sige, ang EO karon pirmahan na ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia. May mga additional, may ara sa pagligwat ginagmay ang ini nga EO diri sa syudad sa Bacolod. Samtang anom naman ka mga pabagbag-o iya o kung ano naman ang mga pagbago sa Negros Occidental umpisa buwas nga adlaw. Action firing line. Amo na yung bulubantayan naton karon maka-action with Action Marlon Hinovia. Kagang balita iban niya sa Bacolod City Hall maka-action check naton ni karon kay with Action Art Hupon. Iniblang ginatawag iyang DILG Bacolod. Wala pa sa nabaton nga direktiba gikan sa nasyonal angot sa isyu sining SAP. Action firing line. Ang DILG ganito kakwano do ka hinay ganino kay kon kasuhay sa mga irregularidad sining pag-distribute sang SAP nga ini nga dapat ilagi ni subong Action Oliveria Hampang kay ang involved diri nga ginareklamo mga public officials under ini sa Department of Interior and Local Government. Daway sila kagiho mayo una pang CIDG file. Action firing line. Samtang Vice Mayor Familyaran nagpagwa sang reaksyon angot sa reklamo sa mga nga panag-iya sa motorsiklo regulasyon ini sa pagdumili sang angkasanay. Arga kadlaw ko rin sang angkasanay nga ini. Action firing line. Kay hambal sa mga reklamo, ambalya, dapat pwede lang ang kasanay, ang kwan mo, ang mag-asawa, mag-utod, pamilya. Sa Iloilo, actually, may ara sang regulasyon sini, nga ginpasugtan sila ang ining ang kasanay. Action firing line. Pero ang kasanay, magpamilya. Makuha sila sang mga papilis dire, no? Pero ti maghambal kita lang nga social distancing, nga, dapat kini distansya isa ka metro or sobra pati magkasanay pa kamo iya. Action firing line. Gali kiti mag-asawa, no? Gahulid gini sila kuno, ang kasanay di pwede. Action Brian Morden. Action firing line. Balikan ko na karang nga balita lokal sa aton sini nga pagpangalagad. Dali gila maki-update kita sang coronavirus ngayon ho. Kay sini nga hapon ang pungsod Pilipinas may ara na sang 12,091 ka mga nagpositibo sini. 2,460 diri naka-recover, 806 naman iya ang nagkalamatay na mga kakson. Action firing line. Sa bugos iya nga kalibutan, ari ang mga update naton regarding sini, nagasakang hilanat sining nga nasambit iya nga nagkalamatay sa nga coronavirus mga kakson. Action firing line. Adlaw, hindi basta-basta iya ang mga numero sa nagkalamatay, kon aton sini sumayon gid no sa batag adlaw nga tanan diri na lang kitawa ang patay subong sa bugos iyang kalibutan naglabot na sa 303,800 mga kaksyon. Amo nang patay subong 303,000 na ang nagkalamatay kag 855 ang iban. Ano daw din among ginambal ko? Action firing line. Suliton ko, 303,855 amo na nagkalamatay. Damo na no? Lapit na tunga sa milyon ay nanong sistema. Ini kabay pa nga kung tunay tuwa na ni no? Actually may mga bulong naman gani mo nga ginasugid diri ang USA, ang Japan, gina-check nila karon may ara na sang mga nagaginuwa abing information nga ti amo ni may mga bulong na kita by next month basi magamit na nato ni may mga trials na nga ginahimo sini material. Action firing line. Update kita gabay sang Bagyo Ambo maka-action kay ang severe tropical storm nag-ambo na lang subo amo ning tawag nga sa Bagyong Ambo severe tropical storm na lang ini siya didto sa area sang Northern Quezon, Laguna. Aba ni mga lugar nga daw bulubatsyag patogyapon sila subong magkusog-kusog pa. That's why Malacanang naton gina-monitor gid ang iya sining nga paggiho subong iya nga mga tinion. Ang Malacanang subong may bagyo ginabantayan, may ECQ, may MCG, may arasang MECQ, GCQ tanan-tanan na lang. That's why tarang nga ahinsya sang gobyerno tonight or kada adlaw naka-alerto sa ila sini mga trabaho. Action firing line.
Alas 10 karon sa gabi, ang solusentro ni Ambo mag-aksyon ara sa Metro Manila. Ara sa signal number 2 na paidalom ini sila. Kag mo ning ginamonitor gid subong. In fact, may mga stranded na nga mga utod naton, inibala mga frontliners naton, yung mga deliveries naton sa mga pantalan nga wala nakabiyahe because of bagyong Ambo, mga kaksyon. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita ya sa national no? Ang iban nga balita sa national, mga kaksyon, kundi may isa to ka maestro nga dinakop nga ginbantaan niya si Presidente Rodrigo Duterte, hatagan niya 50 million kung sino ang makapatay sa presidente, dinakop ato siya sa National Bureau of Investigation. Isa ka maestro, 25 anyos. Ang ACT Teachers Party List, mga kaksyon, nagpangabay kay Presidente Rodrigo Duterte, mo ni si Representative Franz Castro, nga kung pwede Action Oliver, papuli o na ng maestro nga ini. Pero may piyansa man siya mo, 70,000 pesos, pwede siya kapiyansa. Sa kaso nga ginapangatubang niya, pamahog mo na, hatag ka 50 milyones, papatay si Duterte, ya. 70,000 lang, 50 million, ganing reward niya. Action Firing Line. Bisan 1 million pa lang ipiyansa niya. Now, ang si Representative Castro nagpalayag. Siyang obra sang National Bureau of Investigation, isa ka double standard ang pag-aristo. Di mayo, abalya ko ni si Pontagid gani, si Presidente Rodrigo Duterte, sporty na kadamo sang pinangpahog ya nga pamatsyon niya sa iya sini nga mga kritiko. Action Firing Line. Kita mo na ang balya nga kung hilabtan mo nga kon nga mga kabataan sa Pilipinas, I will kill you. Action Firing Line. Amo na blang ginabasihan ni Castro mag-aksyon. Wala man kuno sa due process ang pagdakop. Pakamalaot man sini ang ginatawag yang constitutional right sang maestro, kay gina-interview siya sang NBI, gina-question siya nga dapat hindi pwede i-on air, di pwede i-social media. So yun tanan nakitaan nga may mga violations. Action Firing Line. Ay, nako naman, may ara to nadakop sa may gwardya sa Boracay, habal-habal driver sa Boracay, may ara man to sa area sang Region 7, nga isa ka gwardya man to, nga nagahambal man nga papatay si Presidente Rodrigo Duterte, manghatag sa amo ni kadako nga mga milyones, amo ni mga tao wala obrahon sa kabuhit, amo na resulta. Action Firing Line. Sa ibang nga balita, makaksyon sa national, Aryo ang ginahulat sang kalabanan. Portik na mo gatek sa akon. Bisan sino na lang nga pamangkot kung may ara pabla sa ikaduwa nga wave atong 6,000 pesos nga ipanghatag sa mga apektado sining COVID-19. Kita tanan apektado diri. Action Firing Line. Now, si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag. Una to, 18 million families ang hatagan. Gindungagan inisang 5 million ka mga pamilya. Hambali Presidente Rodrigo Duterte Ario, 23 million families ang makabato na sining subsidy nga ini sa palaabuton. Palakpak! Action Firing Line. Sila lang kita, ay. Oy, di magambal nga, ay, kinakasulod na to sa card mo, Action JM, ha? Pasimple ka lang da. Duwa bagay gani, no? Duwa gito gani. Ay, sulat. Sige, sulat, be. Isa. Kita mo na. Kita mo na. Ay, ora ng iyo. Sige. Action Firing Line. Okay, so kay Presidente Dri, ikaduha nga subsidy makaksyon para sa pumuloyo, mabato nila ini. In fact, hataga niya sang direktiba diri si Budget Secretary Wendell Avisado, no? Nga magpangita sang funds, mangita sa mga pundo halin sa iban nga ahensya sa gobyerno, i-realign ini para nga ipanagtag sa mga pigada. Action Firing Line. I-scrutinize niya tanan nga mga agencies suno sa iya. Kag sa madali nga panahon, ipanagtag sa mga low-income families. Bad trip ko rin sa mga low-income families, kaya kadamo sang di salakyan, gabaton na. Action Firing Line. Namo na bla, Action JM live na ang pagpirma sang EO. Live na hindi. Okay, sige. And
23 million families ang makabaton sila dire. Sino ba lang pwede makabaton? Ato ba lang una nga nakabaton sang 6 mil makabaton balaayan sila liwat? Action firing line. Hambal na ton diri hambal sa aton sini nga pag initial nga pamangkot ha. Hindi niya akon. Hambal sa taga DSWD Region 6 magkaksyon, kamo mangyapon ang makabaton sini Yudia. Action firing line. Pero may ara sang validation nga ginahimo subong ang DSWD. Anong validation nga ginahimo? Kung sino to ang nakabaton kag bakitan nga hindi gigali kwalipikado pangkakason kamo kag pang-islan sang kwalipikado. Action firing line. Ako gani kung ako barangay kapitan subong, tarungon ko na gini Action Oliveria sa pagpili ang mga kwalipikado gid nga ara may nagkalafayla na kaso ho. Oh, gusto mo ikaw dason? Action firing line. Hambal diri makaksyon, sila manigyapon ang makabaton. I-evaluate ini. Di buenas to ang nakabaton nga hindi kwalipikado, good for you. Kaya nakabaton ka. Pero sa second tranche, bad for you. Action firing line. Kabay pa nga maisa-isa ini. Ano? Aba na naton ginapangabay diri. Gindungagan sang 5 million families. Hambal naton ti ayhan masagam samanan ni santanan-tanan. According ya sa DSWD Region 6 makaksyon sa inisyal namon ng istoryanay, siya makabato na gini halos tanan. Baw, salamat naman sa Ginoo. Ang problema, Direction Oliver, ang nagalista man lang mo. Oh, ang nagalista man lang kisa nga daw, feeling niya nga daw hindi gid lapit sa pusoon niya, bahala ka lang sa kabuhi mo. Action firing line. Pero kung habyugan mo siya sang, ay, Isus ko. Hindi na kamo maglango-lango sa paglista nga hindi kwalipikado, hindi na kamo magbawi-bawi da sa konpila, hindi na kamo magtunga-tunga pa kung ano-ano da, kay may nasampula na sa pagpinasakay kaso. Action firing line. Although nga ini pag-file sang kaso, nagapabilin nga inosente pa inigapon ang mga personalidad nga ini. Pero tiyan mo na bla, base nga mapamatud-an sang korte, goodbye. Action firing line. Pero dali gid lang. Pabati ko sa inyong interview naton early kay na sa kay Regional Director sang DSWD si Madam Evelyn Macapobre. Angot sini para at least mahangpan nyo pagid, no? Kung ano bala ang sitwasyon sa ikaduwa nga trans sang 6,000 pesos nga ini mga kaksyon. Action firing line. Pamati anta siya ho kay para mas kompleto ang aton sining gabi mga kaksyon labi na gidra sa nagahulat sining 6,000. Ara siya. Okay, duway sa gandarhaw. Anong natabo? Pasensya. Di na siya dapit galusot. Okay, way siya gasulod, no? Naligid lang. Okay. Way siya gasulod. Naligid lang mga kaksyon, ha? I-check lang natin. Amo na siyang linya, ano? Okay. Alright. Daligid lang ha sa mga viewers naton dira, mga listeners naton, na-plastar ko lang para may ideya kamo, no? Kung sa desin o ini. Okay. Okay. Daligid lang, mga kaksyon. Okay, hinay siya, no? Hinay. Dili na lang ko grumagi, ano? Okay, sige, check lang Action Oliver. Dali, ginawa ka-action. Last shit, Jers Action Radio, full up in standard time. And more than Action firing line. Testingan taliwat kung ara na. Okay, sige. Nagahagyong na siya, no? Okay. Dili na lang ko malusot, ha? Sa piyak na lang ang porsyon, Action Oliver. Uuyatin ko na lang siya. 18 million na families, yun na yung kwan, except kung meron doon na mga hindi qualified, dapat tanggalin talaga yun. Oo. So yun. Mayroon kayong kwan dito, i-clean muna. Yes. Kaya ang LGU, after they have submitted their liquidation to us, the DSWD is given 15 days to do the validation para pagkatapos noon ay
hindi pa gali tapos ang validation dahil yung aming validation would just be within the region. Hindi natin alam kung inang may nag-claim pa ng from other regions. So, kaya kailangan din na ibato namin sa central office yung aming listahan dito para matingnan nila kasi hindi din namin alam kung from the other regions kasi merong mga ganun na may mga pamilya silang na-stranded doon, nag-avail doon, kaya may mga validation pang gagawin. Kaya yun 23 million families. Okay. Ma'am, yung matatanggal doon, meron tayong ipasok dyan na bago. Kasi ito na yung left out, sir Oo, ito na yung left out. So, tinitingnan natin na ang lahat na qualified na hindi nabayaran, pasok na dito sa 5 million. Kasi, ano lang tayo 24 million lang tayo, families in the Philippines. So, ibig sabihin, kung 23, 1 million na lang talaga ang hindi maka... Yun yung para bagang... Yun bagang parang late interpretation kasi kung 20 million na ang babayaran ng gobyerno. Oo. Okay, at least nalaman natin. Pero hindi pa ito malaman kung kailan darating, ma'am, ano? Hindi pa kasi ano lang tayo, naghihintay kami ng direktibo talaga. Although kami, umaasa kami na meron pang darating kasi pagka si President yan ang magsabi, hahanapan talaga yan ng pamamaraan kasi sabi nga niya kung kailangang ibenta niya yung mga assets ng Pilipinas para, kaya ganun siya kaseryoso. So yung mga hindi nakatanggap ng unang tranche, hindi mawala ng pag-asa kasi ayun, sa 5 million at idinagdag, nandun na yung mga pangalan nila, ma'am. Basta qualified lang sila. Hopefully. Kaya kung meron pa dyan, sir, na sa tingin nila ay qualified sila pero hindi sila naka-avail nung una, ang gagawin talaga nila ay magpatala sila, magpalista sila doon sa kanilang local social welfare and development officers dahil i-assess sila kung qualified ba. Kung qualified sila, isama man sila sa listahan ng MSWDO na yung listahan na yun ay isusubmitin nila sa amin. Ayun. Sige. Yes. Gusto mo doon ma'am, anong gusto mo iparating doon sa mga nagrereklamo pa hanggang ngayon, ma'am? Oo, yun na lang siguro yung mga nagrereklamo na hindi sila napasama doon sa una pero sa tingin nila ay pasok sila. Inang wag mabahala. Pumunta lang din sila sa pinakamalapit nila na local social welfare and development officers at ipresenta ang kanilang sarili at explica na kung bakit sa tingin nila ay sila ay kwalipikado. Kasi ang gagawin niya ng ating local social welfare is i-assess sila, titingnan yung kanilang kalagayan at kung makikita naman na qualified sila, ipasama sila sa listahan. No? Meron ding iba na yun bang confusion, sir, tungkol sa DSWD kasi akala nila diretso sila sa amin. Hindi po pwede na magdiretso sila sa amin dahil ang patakaran natin, it should be endorsed by the local government na na-assess na ito at found qualified. Kasi pag kami, wala kaming isang ating guidelines. We come after the payout. So dapat, ngayong second round, itong mga waitlist, dapat na-certify na sila, na qualified din sila. Tapos, meron ding iba na nagreklamo, tapos sabi nila, bakit hindi sinagot sang DSWD? Hindi naman namin natanggap ang kanilang mga reklamo. Kasi pala sir, ang ginbigyan nila ng kanilang reklamo, they thought that the social workers on the ground are under DSWD. Hindi po under ng DSWD ang ating mga municipal social welfare and development officers. Yan pong mga workers na yan ay under sa local government unit. Ang DSWD kanilang dito sa regional office. Kaya kung hindi nila pinarating dito sa amin, ang kanilang mga reklamo,
wala gid kaming malay na may reklamo pala sila. No, oo. So, oo. At least ngayon Kasi- alam natin, ano? Oo, kasi minsan, sabi nila, ay, nung nag-follow up na, tapos dito nakarating sa amin ang follow up, sabi namin, excuse me sir, anang sa aming record, wala kang ipa-follow up dahil wala kaming natanggap. Sabi, hindi ma'am, ganito, ganyan. Nung pinakita ang proof, hindi pala napunta sa amin. Doon lang pala sa Oo. pinakamababang kapulungan. Oo, doon na sa pinakamababa. Tapos nung nag-follow up, Aha. nakarating na dito. Kaya sabi namin, sorry, Gid, you cannot also fault us for not answering you because in the first place, hindi man namin natanggap. So, ang bilangan natin, ngayon na natanggap na namin ang inyong reklamo. Oo. So, gano'n naman din yon. Oo. At least, Para lang, para hindi lang sila ba ma-confuse. Sabihin nila, ay, nagreklamo na kami, walang aksyon. Yun, Oo. Pero hindi pala nakarating sa inyo. O hindi pala nakarating kasi they were confused. Nakala nila yung sa local na mga social workers ay under sa DSWD. Nung devolution kasi naghiwalay na oo, na-devolve na sila with the implementation of the local government code. Kaya oo, hindi na sila namin under administratively kasi under na sila sa local government. I see. Ma'am, ito, ngayong gabi, baka merong kang gustong iparating doon sa mga barangay officials natin, mga BHW, at saka yung mga ground talaga na sinabi mo kanina. Kasi dito sa Bacolod today, meron ng isang barangay kapitan at 3 kasamahan nito, barangay secretary, isang purok president yata, at meron pa isa. Finailan na talaga ng kaso ng CIDG. So meron pa tayong 5 million, meron pa tayong additional na mga families. So anong gusto mo iparating sa kanila kung paano nila ito atawag nito? Paano nila gagawin ito na hindi mareklamo ulit? Oo, kasi yun lang. Meron naman tayong batayan kasi meron tayong Memorandum Circular number 9. Oo, na yun yung omnibus guidelines ng DSWD in the implementation of this social amelioration program. Ang pakiusap ko lang sa ating mga partners sa baba, yung mga BHWs, mga barangay officials, at kung sino pa man na designate ng local government na sila yung tutulong in the implementation, sundin lang Gid yung ating omnibus guidelines. At kung meron silang hindi naiintindihan, anytime they can call us for, interpretation ng aming mga guidelines. Oo, para hindi sila magkamali. Dahil ngayon, kanina lang nagpungko kami with the, DILG at saka CIDG dahil umabot sa aking kaalaman na meron na ngang mga CIDG na pumasok. So sabi ko, hindi ko maintindihan kung bakit. So kaya nagtanong ako kanina at yun naman pala, mismo si President ang nag-order na pag talagang may mga naglupo dyan na mga hindi na yan papatawarin, diretso na kaagad file ng kaso. Kaya talagang very serious si President dito na ang pera na pinaghirapan niyang hanapin at erase para makatulong doon sa mga nangangailangang pamilya ay makarating talaga sa pamilya. Walang dapat doon mag-cut, walang dapat doon na kasi may mga balibalita, kaya isa yun sa mga balibalita. At ngayon ay iniimbestiga na ng ating kasamahan sa CIDG na meron daw naghati-hati. Dahil ang dahilan daw kay naawa sila dito sa wala sa lista. Kaya sabi ko naman, April pa lang, first week of April, nagpalabas na kami ng mga sulat ng local government na ilista nyo lang yung hindi napasama. Kasi isusubmit yan dito sa amin para hanapan ng pondo. Na ngayon, narinig na natin si President mismo na merong additional 5 million. Kaya talagang hindi natutulog si President. So dapat walang rason bakit sila naghahati-hati doon sa baba. Okay. At least ngayong gabi, medyo kalmante na sila kasi dito sa Bacolod parang meron na atang 6 na barangays, hindi ko nireklamo na talaga. Oo, kasi yun na nga ang ating mga
inang mga tao din sa baba, no? Ang publiko ay nakakaintindi naman sa tulong ng mga media, no? Kayo talaga malaki ang papel na makakaintindi sila ano talaga ang intention at ano yung kanilang right, no? Na they are entitled now to 6,000, so they should be getting 6,000. Yes po, opo. Diba? Kasi dito talaga ma'am, may ang reklamo talaga, ang dami talagang reklamo, ganito, ganyan. Yun, pero sinabi mo kanina, kung nagreklamo sila hindi man nakarating sa office nyo, paano maka-action ng DSWD? Although kanina, I have learned na marami palang venues na pwedeng kasi sabi kanina ng CIDG, kami rin ma'am, meron din kaming hotline at tumatanggap din kami ng reklamo. Tapos gayon din ang kapulisan natin. Ganon din naman ang DILG. Kaya parang apat na kami na merong hotline. Kaya kanina nagkasundo kami na every week mag-meeting kami para lang magkumpara. Kasi minsan sir, baka bibilangin natin na ang daming reklamo. Yun pala, isang tao lang yung nagreklamo. Tumawag siya sa apat na opisina. Kaya papatas na mayroon siyang complaint dito sa amin, may reklamo siya sa DILG, may reklamo siya sa CIDG. Kaya nag-agree na kami. Every week, we sit down and we just compare notes na sino yung nag-file dyan, ano ang reklamo niya para mag-ano na kami, para nag-window na yun, kahit saan pangalan niya. At maghatian na kami na, sir, ang reklamo kasi niya, hindi isa na napasama. So, amin yun sa DSWD. Sir, ang reklamo niya kasi kanang may cut, sa inyo yan kasi ibang usapan yan. So, gano'n na ang aming delineation kanina. So, medyo maano na ito. Mas mabilis siguro ang ating disposition dahil marami na kaming nagtulong-tulong. Yes. Sana naman, kawawa nga, yung mga barangay kapitan na kinasuhan na, pero ayun, bakit hindi nila tiningnan yung guidelines na yon at yan ang nangyari. At saka, lang siguro, sir, kasi naman kahit na kinasuhan man sila, hindi pa naman sila hinatulan na guilty. So, yun yung pagkakataon nila na malinis ang pangalan nila. Yun, para at least maklaro na nila sa public agad kung anong nangyari. Opo. Sige. Ganun din. With that, ma'am, maraming salamat po sa time. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. I hope kinahangpan niya makaksyon ang palayag iyan ni Madam Makapobre sang DSWD Region 6, Sa aton sa interview kay na, gintemprano pa kay sining alas 7, may ara sila sang meeting bangod sang ila sini mga pag-prepararman, mga kaksyon. Action Firing Line. Sulito naton kung sino man to nakabaton, according to her, nakabaton sang 6,000 pesos nga forced nga batch ning 6,000 pesos nga ini, dako tsansa mo liwat nga makabaton ikaw. Pero kung nakabaton ka sa una, bangod nga lapit ka sa nagapanglista, hambal nila kuno di man kuno pwede nga makabaton kag hindi ka kwalipikado kay may guidelines. Pero damo gid sang way ka nakabaton nga hindi gid kwalipikado, Action Oliver. Di tani pag-into ng publiko kay ang mga tao di man bala mango sa sitwasyon kag realidad nga nagakatabo mo. Kabalo sila tanan-tanan. So kabay pa nga ma-evaluate ni sila, ma-check ini isa-isa. Kag ang next nga batch nga ini, kabay pa nga hindi na kamo makabaton pada ang hindi kwalipikado. Action Firing Line. Kag ipang dasok taniyo ang way nakabaton nga kwalipikado gid, Amo ning iba nagahililibi mo. Ang iba niya nagatulok lang sang masakit, iya kay ang tupad balay mo nga may ara sang ara-ara, iya ikaw nga pigado, way ka pakabaton 6,000, sila yang abunansa permi may kuuton pakabaton niya 6,000. Action Firing Line. Tiko, ang ila ginabatsyag, una kahuya. Nahuya sila, mamay pa sila yun, Kita man, tinir lang tagyapon asin. Sila yung nga nag-usap, permi sa manamit, nga sudan, subo na kabaton, pag idya 6,000. I'm sorry, pero ina, tuntuod, ni katabo, sining 6,000, ni kadamo, gidya ang nakabaton, nga hindi dapat makabaton. Action Brian Warden, Action Firing Line. Nag-aalan ta nila poder nga panudlo. Kasi panudlo ko ni Silver. Kung gusto na pang ganuyon, tani ang mga kwalipikado, gid, Kagipang, di ka bati ka mo tambali, Madam Makapobre, kung feeling nyo nga kwalipikado, gid ka mo, kadto na kamudaan sa barangay, kaya ipresentar ang kaugalingon nyo, dala ka mo sang inyo sini nga mga
papilis dira kag anong pamatuod nyo, hindi na mapagpadugay-dugay pa kay para malista na kamo sa mas temprano. Ang mga kapitan man kag mga BHW kung sino man nga panglista, please lang listahan nyo na gid sang husto kay kung hindi base kamo ang dason nga kasuhan sang CIDG, ara man ang aton sini nga Philippine National Police, ang PNP, ara pa ang DILG, ang BHW kon ang Department of Social Welfare Development kon DSWD. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. I-breaking news ko lang na pirmahan na ni Bacolod City Mayor Bing Lerdia ang Executive Order number 35 mga kaaksyon. Sa din ang botsilingon sila diri, amo na ni ang pagsulundan umpisa buwas nga adlaw nga ipaidalom na sa General Community Quarantine kon GCQ ang syudad sang Bacolod. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Tinguhaan ko gini karon mga kaaksyon, isa-isa no ang paglawag sa mga importante diri ho. Kung may time ta karon, kung alang-alang gani, labi na gid sa mga Facebook dira, pwede nyo gid bisitahan karon sa aton sa nga Facebook page kag isa-isahon kay pwede nyo na mabasa dira ano. Pero mga basic malang dapat ang hibaluon naton diri no. Plus tar ko ni karon tinguhaan ko gid kon masinag ta ini para may ideya kamo dira, standby lang kamo mga kaaksyon ano. Aksyon Firing Line. Pagbalik naton karon na dugay-dugay, okay sige ma-commercial ako kay si Mayor Bing available dugay-dugay sa aton sa interview. Action an pakiangol ng action ana kay may nagpabalo na sa aton dring staff mismo ni Mayor nga available siya for an interview karon dugay-dugay. Aksyon Firing Line. Sige, try naton ilang buton ginaton ano, 10 minutes pa. Standby lang kamo dira kay ipaplastar taman karon kay Action Ed na Boso ang pag-file sang kaso sang Criminal Investigation and Detection Group. Di na tayo magtandog sa ang pinaka-content sang kaso gid kun ano ato to sa korte, no? Ato na to sa piskaliya kay na. Sinday-sino ang ginfailan kag anong kaso. Dira lang tiya asta, no? Gamay lang gid aton para at least may idea nga aton sini mga kapitan dira kay involved diring barangay diri. Si Action Eden karon nga aton sining abogada amo na plastar isa-isa. Action Firing Line. Karon dugay-dugay. Plus si Mayor Bing Lerdia buton tagid kag anong tikang karon sa mga barangay kapitan diri sa syudad sa Bacolod sang ining mga reklamo na ini. Standby lang kamo da. Wag aalis, babalik pa ako. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman,
hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:39 na. Aksyon Firing Line. CL Pito-Pito mga kaksyon, dako ginibulig sa sininga panahon nga nagatubang kita sa mga kaangay sininga COVID-19. May arap pa sa mga dengue, labi na gitig ululan, may arap pa sa mga kung ano-ano nga sayang nga balatian mga kaksyon. Dapat may suplemento kita nga ini ginatawag naton nga CL Pito-Pito. May pito ini kasangkap, gintingob ang puwersa para mas maayo pagid ang iya sining nga igo sa ton sining ikaayong lawas. Action Firing Line. Maghalong sa pagbakal sang CL Pito-Pito sa mga balaligyaan kamo diretso. Inayang mga balaligyaan yang lehitimo, mga butika kag otorisado nga mga balaligyaan pagitaon ang CL Pito-Pito. Ang original ang takop niya green, ang sulodlan niya 375 ml gid, hindi kay 500 ang sulodlan ang tatak 375. Action Firing Line. Why man ni ginasulod sa lapad ang original nga CL Pito-Pito mga kaksyon. Kag wala ginalibod. Suliton ko CL Pito-Pito. Action Brian Morgan. Action Firing Line. Okay, ginaangan-angan naton sini matiniyon si Mayor Bing Leonardia. Sining executive order nga ginpirmahan na sini gila mga gabi para sa pag-umpisa sang GCQ buwas nga adlaw. Klaro, honta ni Corona. Manamyaw kita anay, may gabi lang sa kay Jade, May, Mama Coco Oiko family, tabibing Tito Boy, nga nagalagapak subong nga speaker, diyo sa gwa sandalan si Jomar Pat ang nagatamyaw. And may gabi man kay Mr. Dennis Richard, ano pilido yung siniginiman? Tibor Roma, no? Naga-monitor man ko raspiak balay si Chay Sara kag Joy Tagoy nga sulido gidya Action Radio. Salamat gidra sa inyo. Si Sir naga-monitor man
Si Madam Mian, salamat man sa pag-monitor. Naga-monitor man sa siningat tiriyon dito iya sa probinsya sang Iloilo. Si Sir Dais, no, salamat gid sir, ano? Ara kadagalya sa Iloilo nakaamulya sang GCQ, ECQ. Ang iban pa naton nga mga listeners sa amaton tani while gina-set up naton ang pagsulod ni Bacolod City Mayor Bing Linardia, si Marivic Go Araman, Joy Angele Marie. Naga-monitor man si John Ray Evangelio. May gabi action Brian. Di kadula siya, no? Okay, dito siya nagkadto man. Si Mercy Palacios Relatos, naga-monitor man. We have Eve Smart, kadula siya todo. Di na to man. Leia, Nikia, Limoncito, Esquivel. Salamat gid. Si Sir R. Amory Dennis Diaz, salamat man. Dais gili, sorry. Philip John Ong, salamat man. Si Madeline Paniza, naga-monitor. Si Jerilyn Lamasan Bayayot, mayang gabi. Action Brigade monitor lang kami sa Barangay Uringao, Kabankalan. Zinaida Tumayan, yes ma'am, dapat check reklamo pa, kakawawa ang taong bayan. Rosalie Elizalde, good PM, ask lang ko mag-lockdown Sunday, may series pa para sa health worker. Check na to. Bigay kong lockdown, ti halos na ang open si Kwan ni na mga hospital. Check na to karon kay Mayor. Check na, no? Si Eric Moy Coraman, may gabi sa Barangay Kupitan. Sabi ko Kapitan, Barangay Kupitan. Gings Gaysis Pidan. Good evening, Exxon Brian. Hello lang sa kay Tatay Pano na wala gahalin ang radyo sa Talinga. Dire sa may Moises Padilla. Maria Cecilia, salamat. Ingpa Vianoj, magbasa si Niman. Good evening, Exxon Brian. More than watching live kami, Barangay Estefania, Bacolod City. Salamat. Si Merari Lota, Raman Sandumanan. Ani Orosio, good PM, Exxon Brian, listening here, Victoria City. Patamyaw ko lang si Papa Rodito, kag si Lola Net. Jessa Joy Makawili, Action Brian, good evening. Tamyaw Ma'am Lorena Makawili, gamonitor kag family Lunies sa Hacienda Isabela Castellana. Si Lolit Atos Digayo, hello Sir Brian, good evening. Jocelyn Arisivita Ulak, naga-monitor man. Si Jacob, good evening Sir Brian, watching here from Barangay Mansilingan, paki-shout out husband ko na si Jari Birhes from Al-Kubar Kingdom, Saudi Arabia. Solid fan mo. Salamat gid ra sa inyo. Paul Spot the second, salamat man ako the third. Si Jolie Gasapo Pagtaugan. Good evening, Exxon Brian. Akon bata sa Cebu. Gaobra, no work, no pay. Pero dito siya nakapangasawa, hindi siya kuno pwede madala sa SAP. Di paano pwede mo siya mareklamo sa DSWD. Pagkantualan siya sa DSWD dito sa Region 7, inasaya, hindi sa Region 6. Action Firing Line. Okay, why paksyonan? Gina-check pa natin si Matinion, si Bacolod City Mayor Bing Linardia. May lockdown Japon. Sige, check natin ni karon na sa EO ni Mayor Bing sa isahon tani. Si Roland C. Has naman niya, karasakit, wala pa kamo nag-post ng bag-o nga guidelines ng GCQ. Ara na, matamaton talang. Si Annie Orosio, good PM, Exxon Brian, monitor kami ni from okay, nabasa ko na kina. Si Florentino Dani, Florentino family nag-monitor. Mitch Dorio Mihares Luyao, Action Brian, po hindi maka-apply ang manghod ko single mom. Siya 3 ya bata, wala sa ubra. Diin siya pwede mag-apply. Please, Action Brian, buligi man siya. Salamat, kid always listening, God bless. Sa nambal to kay na ni makapobrete kadto sa barangay to. Kaga pangitaon si Kapitan da na kay para mapabalo nyo daan. Action Firing Line. Iya tambal kay na. Si Tomas Bronolia. Action Brian Morden, good evening. Monitor lang kami diya. Sige. Na ginapaabot agad subong si Mayor Bing Linardia maka-action nga makontak naton kay para maka-istoryahan na kita kung ano naman mga patakaran, anong pagsulundan
sang EO nga mag-umpisa buwas nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Kay tiya mo na kadamo sa naghinulat, no? May damo na excited mo no nga makagwa sa tag-sa ka mga puloy-an, no? Pero amo lang ning aton gina-advise dira sa inyo. Bisan patuod nga mayara na kita sang tsansa nga makagwa sa aton sining puloyan sa sining panahon nga hindi kita sigurado sang aton sining sitwasyon kay si COVID-19 hindi naton makit-an, no? Way kita kahibalo kung diin siya paano ini naton siya makuha. Mas maayo guro nga magtiner sa puloy-an kung wala man lang gid kamo sang importante nga hilikoton sa mga madamo nga tawo. Action Firing Line. Inapanay ka simple nga advice na, no? Hindi ta basta-basta lang sagi kalagaw, no? Ang iban dira gusto lang magwa. That's why ining quarantine pass ang ginatawag, dako gid ang bulig sini nga makontrol naton ang publiko, no? Kay ti may ara gyapon sang ma-check sining nasambit nga quarantine pass nga ini. Diri sa Bacolod ang plano kagabi sa palayag ni Mayor Bing nga ang unod sa isa ka quarantine pass, 5 iya kangalan. 5 kangalan ang ibutang sa isa ka Q pass, pero isa lang niya katawo ang makagwa sa paggamit sinang Q pass nga ina. Isa lang niya katawo, bisan 4 or 5 ngalan da, kada lakat nyo, isa lang gid dapat ang makagwa kag hindi kamo nga 5. Action Firing Line. Ang botselingon dirangan yung ibutang ining 5 para kamutanan makagwa kung sinong gusto magwa pero isa-isa gid lamang, no? Amo na mga initials ang curfew for all ages ipatuman man las 10 tob las 4 takna sang kaagahon. Aga, no? Las 10 ang gabi. Ang liquor ban magapadayon man according to Mayor Bing kagabi kag ang mga bars naton iti sino pa bing mainom da kon may curfew sa tanan nga edad kundi why Action Firing Line. manirado ka na lang gid mano ka padaabi. Ang mga jeepneys naton may biyahe na sila, pero ti-observe gyapon ang physical distancing, i-observe gyapon ang face mask. Kon ang karga sang jeep mo dira 20 kabilog subong pulo na lang ang makarga mo dira. Action Firing Line. May mga plano to nga magsaka giban ang plitihan pero gamay, no? Gamay katama nga pagsaka. Inaagon nga makabawi-bawi man ang aton sini nga mga driver kiti 50% na lang niya makasakay mo. Bangod sining new normal nga sit up karon sang aton nga sitwasyon sa sining kalibutan mga kakson. Action Firing Line. Ang kasanay sa motorsiklo ti ginabawal gid siya mangkuton tali karon si Mayor Bing kon may panibag-o sina diri kon pasugtan bala nga ang kasanay ang mag-asawa, mag-utod kag kon sino nga miyembro sang pamilya. Hindi lang ninyo kabit. Action Firing Line. Kinabudlay. Ano ba mga papilis nga dalon dira? Ano mga dokumento nga nagapamatuon nga mag-utod kamo, mag-asawa kamo? No mo na bla? Do ka sibod, no? Tinon ta na karon kay mo ning sitwasyon, dapat i-embrace na lang nato ni batunon tanan ning realidad, subong ni ta sagi ka reklamo kung tani, no? Kay ang EO nga ginabutang dire, ang nabutang content sang EO ay ang pretty sure nga gintun-an ni tanan-tanan sa aton nga mga otoridad nga hindi kita mabutang sa hasol mga kaksyon. Action Firing Line. Sigurado tada hindi ni sila basta-basta yang ginpamutang nila da sa EO nila dira makapahasol sa aton. May ara gid man guro pero hindi too much blang nga inablang mga budlay kag maproblema gid kita sa akon nga paghangop. That's why nga batunon taning realidad subong sundon tani. Hindi na ta anay sagi ka reklamo kay nga aman ang coronavirus na hambal ko na way ta kakita. Delikado. Labi na gid kon medyo may problema ng imo sining ikaing lawas. Hapos ikaw malatnan. Action Firing Line. May nagapamangkot kon mga kabataan pwede kagwa. Ti hindi pwede. Dumduman nyo to sa nagligad. Nga ang 1 to 20 years old hindi pwede makagwa. Ang nagaedad naman sang 60 pataas senior citizen hindi man pwede kagwa. Pero kung nagatrabaho iya, ang mga senior citizens naton,
pwede gid sila kagwa. Pero dapat with support sang ila sini nga mga dokumento gyapon nga nagapamatud. Action firing line. Amo wala na kasimpleng ginapangita mo. Siguro kung 20 years old under ang imong edad, pwede ka gidya kagwa basta matrabaho ka. May mga importante bilang mga bagay, hindi ya kay magwa ka lang para magkadto sa imo nga barkada. Magwa ka lang para lang gid nga mag-window shopping ka. Magwa ka lang para lang gid magchismis na sa mga kunway man pulos. Hindi pwede kagwa. Action firing line. Amo nang ginapano, ina mga basic ina katama sa mga trabahante. May nagapangita, ano pabla mangita, pabla pa sa mga trabahante, mana? Kung isipon tagid, ang bali Mayor Bing kagabi, nunid na ng QPAS kung trabahante ka. Dala lang ang imo ID, Action Oliver. Dala ang imo sini mga papilis dira sa dintrabahuan mo. And your employer dapat mag-provide man sa mga papilis, dokumento, letter daw na sitwasyon para hindi ka masita da sa aton sa otoridad. Action firing line. Ang pinaka-the best pagin nga himuon yung kontrabahante ka mo, isuksok Action Oliver ang imo uniform with ID. Dirayaway na niya may ma-reklamo pa yung pulis na pagkakita isi mo. Hindi na ito dapat yung mga budlay pasang pamangkot. Sina, kontrabahante ka kagabi, may pamangkot nga kontrabahante ka, Sir Bry, Action Bry, mamakwa pa kami barangay certificate o ano nga situation, abi, no need na ID ginapangita. Action firing line. Oh, sa mga construction workers, amo ni karon ang pangitaon ta. Kay kabalo ka may ara sa mga freelancer bilang mga construction workers naton nga kung sino to maaha sa ila didto na sila maobra. Kung dito nga barangay nga may kilala sila makadto sila. Tiway man ni sila sang ginatawag naton bla employer gid nga maprovidean sila sang ila sini nga ID o kung ano nga mga liter dira. So base makakuha sila barangay certificate na naman para makabuligid sa ila mga kakon. Action firing line. Wipe action JM. Okay, nag-sit up na si Matina. Sige, ginahulat-tulat na si Mayor. Mga initials, at least may idea kamuda. Nga muna dapat ang matabo, umpisa, buwas nga adlaw mga kaksyon. Para iya sa pag-umpisa na sang GCQ, no? Kumadong dumanyo before kita nag-GCQ, Action Oliver, GCQ naman kita, di ba? The same. Ang sit-up, may mga additional lang guro nga mga regulations, guro, restrictions kag iban pa, di programay ka tama, no? Suliton ta, para lang hindi ka mo malipat, kung hindi man lang importante ang inyo kaladtuan, wala man lang kamo sang inabalang kantuan nga lang madugang kamo ya sa kadamuon sang tao, hindi na lang kamo magwa. Action firing line. Kaya nga, problema lang gid ina. Sige, ara na sa aton nga linya, Action JM. Sinimatinion. Online sa firing line. We have on the line the good Mayor Bacolod. Suki na naton kada gabi because sining pandemic nga ini. Mayor Bing Linardia. Sir, good evening. Good. Ngayong gabi, Brian, the first time nga naka-cluster kita sa ano pa lang siya? Live? Live lang, gagba man ko. Oo. Then nakibot ko, ganito lang ko kakilala si mo, kaya Amerikana ka. Do ara lang ta, Mayor, sa CNN, ano? Si Art man to sa isa taglaw. Yes. Grabe, bre. Oo. Do kalupig samon. Anyways, Mayor, okay, nakita ka, Mayor. Ang kinalain lang kay kami, kami face mask diri. Ikaw yati protocol nyo na, Mayor. No? Gatubang ka mo sa sari nga mga tao dira kaupon nyo. Anyways, Mayor, sa mga gabi na pirmahan ng EO sa Bacolod, sining GCQ. So far, anong dapat liwat naton ipabalo sa Bacolod? Although, last night, may mga, ang halos tanan na mention mo naman to kung unod sang EO, pero base may additional ka, Mayor. Go ahead, Mayor. Actually, okay, yeah. Sige na, masigil ako face mask, although yes, okay lang. Mambal ako na daan kay tintuon sa face mask, bila ko sa maghambal ko, kuno kung pamatiyan ko, daw gahibi ko. Ay, hindi man kaklaro. Kaklaro, Mayor, okay. Kaklaro, gid. May I say this to put this in perspective nga may managing hambal ko kaghapon nga i-adjust ko subong. No? Kay although ini ang pagpreparar para sa GCQ ta dugay na gate kay ay awareness storyahan ta naman ka nga nagpreparar kami sa to sang bag-o ini na tublang yung kwan kita yung quote unquote yung salbad ang sang
Office of the President. Yes. Na na-extend ang aton ECQ. Mhm. But eventually, sa Dilayon, nakapreparad na kami sa to, ready ng tanan. Hasta ang covering letter naman, naghatag na lang sa IETF, tapos nagkambyo naman, and so on and so forth. So, correspondingly, sa amon man kahapon nga pagplastar sini, kay tiguni may exit planning team kita, headed by Councilor Archie Baribar, kag may mga membro na sila. Dugay man nga painstakingly, we had worked on this together with, na-involved ko na ganyan pamilya ko, you know, I have to rely with sa akong asawa, sa akong anak, si Cara. And anyway, ang punta ni ihatag ko lang, okay, yung EO ko na nakita mo na, Brian. Yes, nabasa ko. Yes, nabasa ko ni Mayor. 14 pages ni. So we do not hope to take up everything here. Yes. Maybe I will just give you some salient features, then ikaw nang pamangkot kay at least mabalaan ko kung di na gusto mo maklaruhan sila. Now, unagid nga, as we had always been doing our EOs in the past, ginatingoan din namon nga as much as possible, mas sangto with kami sa mga rules and regulations ng National IETF. Which eventually nagklaro pagig nga hindi na kami gani kahatag sa amon nga decision just by ourselves. Kundi makuha pa kami sang clearance sa ila. So this is a product of our long research and labor nga which we think is most applicable sa ato dire. Of course, general ina ang guidelines ang natawag nga general community quarantine. Pero even Secretary Roque, I understand, has told some of my friends that the mayor is still authorized to do certain things if the purpose is for the well-being of the people. Okay? Now, but ang nakita namon kagabi nga daw pinakainit gid ang parte sa HQP or home quarantine pass. Sa original naman ng mga discussion, we had considered the continuous use of the home quarantine pass, which is in fact, as I said, according to Secretary Harry Roque, may autoridad ang mayor to do so. Yes. Nevertheless, we were gathering the feedback through the social media, and we realized, and that's why last night nag-post kami isang statement kung agasiling ko nga we're listening to you, no? Nagapamati kami sa inyo, and we will reassess our position. So, I think ang unan dapat nga mabalaan nga ini sa aton nga bag-o nga Executive Order number 35. Nga in effect nagsangto man gani sa number sang IETF nga resolution, no? Yes. 35. Ada sa section 5 nga gabutang kami dira nga we are suspending the use of the HQP. Okay. No? Ang atong ihatag sa mga barangay bala, i-suspend na until further notice. Okay. No? Meaning, that is some kind of a caution and advice sa aton pumuluyo nga i-suspend ta ni anay kag may I say this nga I advise them nga hindi nila pagpakaboy anay HQP nila. Yes. Kaya wala ta kabalo kung anong dason matabo. Correct na. So we might have to go back to that if necessity will compel us. And even the lockdown Sunday, siling na ko we will do away with lockdown Sunday unless called for. Meaning, kung sinalian nga daw hindi magwanta, hindi ma-control, we reserve the right to adjust accordingly. Okay. So, kabay pa klaro ina, no? Yes. So, ang curfew sigihon ka na gyapon. Okay. Na 10 to 6. I think that is a necessity. 10 to 6 now, na Mayor, hindi 10 to 4? 10 to 4, sorry. 10 to 4, sorry. okay. Na,
nagkanagid-giri sang 10 to 4 ha. So, Like, so slip of the tongue, I'm yes. sorry. But Yes, all no the problem. time, ako man na gani gagasagan liwat-liwat lang 10 to 4. Aha. Pero nalipat ko. Okay. Well, ang public transport kundi pwede na. Pero may limitasyon. Meaning 50% lang Yes. ang pasahero. Kag dimbutahan gani namon di provision nga we should consider nga ang public transport industry is being regulated by the DOTR or yes. the LTFRB. Kaya ang matuod sila kung kaisa galain-lain lang ilang paangot sa amon. Kaya confused man kami. Yung butahan na naman tuitions nga tanan nga guidelines ini will be subject to the regulatory functions ng DOTR ng LTFRB. No? Para nga kainsiding pumuluyo nga hindi niamon gid lang ya kundi iyan isang nasyonal. Yes. Even in terms of the mga business establishments that will be open, primarily we base it on the record or the guidelines nga gihatag sa Department of Trade and Industry. So, mga lain-lain na mga negosyo, o siguro, ang kadamuan sin sa aton mamangkot, ano ya ang mga malls. Di ba? Kaya siguro na sa aton hidlaw na sa mga malls. Di may ara man da guidelines. Pero in general, ang malls are supposed to follow also their capacity nga kung pilabla ka tao, kung pilak sila ka square meter, dapat kompyuton ina kung pilang i-allow nga tao sa sulod sa mall. Yes. No? Kaya ang mga restaurants nila still hindi pwede pa kay isang istorya ko isang isa to kadlaw. Kung tiya mo wala to GCQ. Yes. Sa subong niya take out lang yapon. No? Kag ang temperature nila must be set at 26 degrees para nga hindi magdagadugay ang mga galibot da kag di na prohibit ang wifi kay amo nang isa ka na rason niya nagalinger ang mga tao tungod sa wifi. Okay. Now, jutay guro nga itandugon ta ang nainungod sa mga salakyan lang nga gahalin out of town. Kaya sa ato niya sa sulod subong ang mga salakyan tadi sa Bacolod ihatagan na sang ligwa, no, private kag public transport. Yes. However, para nga hindi matamaan ang traffic tadi, ginhimo gyapon namon ad even ang pagsulod sa mga salakyan halin sa norte kag sa sur. Okay. And kag this applies to private cars, no? Ang public transport is another matter. Pero may I say this as a matter of information kag klaro sa pumuluyo nga nakonsulta ko ni si Governor Bong Lacson, no? Kaya most of the time or dira kami diretsuhanay kami ni Governor Bong Lacson sa mga butang na katulad sini. Okay. So ini nagsugot na siya nga sige gapon ng ad-even kag kung Domingo hindi lang kami magbato nanay sa mga private cars dire kay ang Bacolod alone per LTO figures 114,000 ang registered vehicle. So kadamo na sinangadaan. Well, that means mga about 35% of that or so are motorcycles, no? So madamo manidiri nga mga provisions pero karon kung ako mambal basi hindi ko masabat ang gusto mo pamangkot. Tayo lagi dali guro ang gatherings, no? Kaya basi may mga ni balahaw, may mga misinterpretation. Sa section 29 sang aton nga executive order, gabutang tada nga we will allow gatherings with limited attendance up to a maximum of 10. And that includes religious gatherings. No? Now, why did we do this? Because ara na sa mando sang NIATF, National IATF. No? Although we will try to appeal this nga
i-consider sa national. Kay may iba man nga lain interpretasyon nila sinimo, but ang amo niya mga abogado advice niya na sundo naton kung anong iya sa national. So that is how it is. And one more thing, gali, subong adlaw nagsulat kami sa Marina, no, sa Maritime Balakay, kundi may anunsyo na tong Coast Guard nga masugod sila baton sa mga pasahero halin sa Iloilo. Kapilan ako galing magtawag kay Mayor Jerry Trinas, pero hindi kami masangtuan na isang siya naman libre, ako naman hindi libre. So hasta subong wala kami kaistoryahanay. Pero nagsulat na kami para makabalo ang atong tumuluyo. Nga nag-aayo kami nga kung pwede i-suspender lang anay. Hindi anay papasundon di ang mga vapor halin sa Iloilo. Okay. Kay madamo sa atong tumuluyo sa gihapon ang nagakabalaka sina. Daw wala pa sila, hindi pa sila komportable nga pagustuhanay na ang trips between Bacolod and Iloilo. I see. So, I have to talk to the Iloilo side. But nakapabalo na ko kay Regional Director Vero sang Marina nga amo ng posisyon ta, gitawagan ko siya antes i-email sa iyang notice kag niya pabalo niyang ila otoridad nga amo ng posisyon namo. Kaya kung sundon ang proseso, ikaw nilang ako niya consent Yes. So, amo na ng problema mo sa una kiti may mga nakalatabo katulad sa OFWs. Wala man kami ging konsulta, wala man kami ging coordinate. So, naglinosot. Pero ako yung pamangkuto nila. Even in our executive order, we specify that nga nakaapilar kita sa Marina kag sa DOTR nga hindi lang anay. Okay. Klarohon ko lalo at Mayor ha, kay basi amo naman mangin mainit karon sa social media. On Monday, dapat ang aton sini nga biyahe sa mga fast craft naton, roll on, roll off, dapat madayon pro subong suspendido ini siya anay. Amo na akong ayo sa ila. Until further notice. Kung pagustuhan sila, ipagpasuguron nila sa Lunes. Pero yung klaro, kung kayo na kay Director Vero, ang Regional Director, nga ang amon sentimento dili sa Bacolod, nga hindi lang anay. Bisan kay ina sa meeting sa mga businessmen, sila mismo nag-express man sa ilang apprehension. Okay. Na daw hindi pa bagay nga sa subong pagustuhan ka na. In the first place, kung natin paminsaron, if we put this in the whole picture, dapat ang transition nato na matamat. Yes, correct gida. Although, base ba malipatan karon, ang kakabagay siya nga ang mga basic protocol, health protocols, dapat hindi ka na iyang pag-usasang mask, face mask, ang social distancing. Dugangan ko lang sa mga merkado. Kaya nakita sa aton kapulisan nga isa ka problematic areas diri sa aton among ang merkado where social distancing is concerned. Kaya daw maintindihan sa nikitinanad naging manadi ang mga taga-merkado kasi ang pumuluyo naton nga nagadugok sila sa merkado sa una, wala pang COVID, kaya nga daw pinagustuhan na ito as a force of habit. Basi may ibang nga panumdum, walang yapon. Pero papanumdumon to sila, lain na niya subong. Correct na. Lain na subong. So, lastada namon, sa mismo sa executive order nga, dapat linyahan na dabutangan mga markers, para nga may spot ka, dira ka lang, kung magahulat ang dason, maulat ka man, na. So, kinanlan, mga yun, sang kooperasyon sa mga vendors kag sa mga market goers nga kung magkadto sila ihatag namo sa kapulisan ang responsibilidad sa pag-manage nga hindi magginutok sa mga merkado naton. So what is possible is malanay namo ni Colonel Henry Viñas nga base nga ilimitahan nila ang number of people inside, no? Sabi kung pananitan isa na sila kalibo na ang tato na hulato na magwa iban kay pasulo na iban kay karon mag ginutok na sila karon bisan wala sila manimo gabungguan na sila dili
delikado na iya. Yes. Panumdumon tigid permi, sabi na gid na sa mga taga-merkado nato nga lain na niya subong. Correct. Lain na niya subong kadelikado sini. Delikado niya, hindi nila lahog. Yes. Okay, Mayor, kagina na mention mo particular pa sa probinsya, so naklaruhan ta tong mga private cars naton masunod kita sa plate number coding mangyapon. How about Bacolod, Mayor, ang mga private cars naton ini sila may mga number coding yapon or plate number coding or gusto na lang wala nga we will try to see how it looks, no? Okay. Ini tanan-tanan nga hagna naton. Let us put this always in mind nga we could change this. Kung kinanglanon, pwede ni natin ma-adjust, pwede ni natin makambyuhan. Yes, okay? yes. Okay, we must adjust to the circumstances all the time. Aha. Okay. May ara kita, Mayor. Basta klaro na sa amo niya ni Governor Lacson na doa, nga amo na ang klasada. Meaning, in effect, status quo where the province is concerned and the city. Okay. Ang mga inner naton nga mga check-up points, Mayor, ano ni pangdulaon tan ni sila mabilin sa aton mga outside mga border Totalisay Bacolod, Murcia Bacolod, Bago Bacolod. Sige, huwag ba na iya ang mga borders, okay. It can serve many purposes, including security. No? Pero ang sulod, ang hambal ni Colonel Viñas, amat-amato niya face out. Okay. Kag sa sulod, kinanlan taman na kay parehas na bisan aton mismo nga mga taga-Bacolod ang nagasinakay sa auto, sa kotse. Kung wala ka social distancing, sa wayon ginagapon. Yes, yes. We have to follow the rules. Yapon ni taga-Bacolod ka o hindi. Ang mga basic rules must apply to all. Okay. Balik tagamay, Mayor, sa kwan, kadamo sa nagapamangkot sa curfew, ano ni all ages, gapon, Mayor, ano? Ate ho, pero although nga, let me point out also nga under the national policy, national niya, that's why we will be forced to implement this because amoni ang mando yasang national IATF. Ang mga hubin nga below 21 years old, hindi na pwede pagkagwa. Yes. Para na sa mando sa national. So, balantayan ini, meaning ang mga kapulisan are aware of this and that's why kung ikaw pananglitan kay itsura mo daw below 20 at nandang ka. Tapos, ang ano naman niya, ang 60 and above, kami naman ay mandam, balantayan na hindi kay under the rules, hindi pala sila pwede kagwa. Yes, okay. So, for the reasons already explained many times earlier. Okay. Sa mga malls naton, Mayor, sa EO naton nabutang da kung ano oras lang gid sila mabukas kag hasta ano oras lang gid sila manirado. Ang ano sa mga malls naton, Mayor. Yeah. Not exactly, but in fact it is encouraged via sa mga national. They should operate for about 12 hours. Okay. Ang tinutuyo nga para mahatagan ang pumuluyo sang ligwa nga makapamakal ng ilang necesidad. So, 12 hours nang allowed sila. Pero, kabay pa, masunod din sila sa reglamento nga tanang masunod i-thermo scanning kag hindi pagpasundon kung wala face mask. Okay. Kag sila mismo wala we will try if it is possible at times nga butangan sa mga otoridad. So dapat niya in-house nga responsibilidad nga ang mga gwardiya mismo sa mga malls ngayon dapat manaway na sila. Yes. Dala na dapat hindi na nga pabayaan ng sinoda kay kung nagabayular sang social distancing sa wayon gid. Okay. Sa merkado, T-Action Mayor, until what time ng open merkado naton? Ang regular niya pagbukas sa merkado, wala naman na kuhaan din na regulate. So meaning, hindi man sila naka-open guro earlier than 4 kaya may curfew pa. Yes, yes. Okay. Hindi naman sila ka-open more than 10 kaya may curfew naman. Okay. Diri sa tricycle kag baka sikad, Mayor, ano mayara kita guidelines diri kon pila lang gid ka
pasahero given sa tricycle gro isa, pero sa tricycle do dako ini pila lang gid ang i-allow nato ni sila Mayor. Ambot kita damo sila di katama ka-confuse ko daw. I think at the most guro duwa, pero I want that check against the what is it. That's why pangaman kami sa EO nga ang DOTR kag ang LTFRB amo ning madumala sa ila. Okay. Ma-implementar lang kami. Yes, okay. Ang liquor ban liwat ginapamangkot kon bukas na ini anong sitwasyon kadamo gid gro nagahulat nga manag inom la Mayor ha. Oo, intindihan na pero especially kung sa listahan na itong mga negosyo may nabutang nga ang manufacturer sang liquor sige ho na. Okay. That is correct. Pabayaan pa ang manufacturer but selling the liquor is another story, diba? So, wala na diri sa aton nga ini nga executive order, wala na dinabutang. Meaning to say, atong sang una nga liquor ban naton nga wala man tuging cambio, wala man tuging refill, sige pa na yapon. So, mientras tanto nga nag-GCQ kaya, maayo ko sa pumuluyo, malikor ban lang taanay. Yes, okay. In a way, kung sa ang na-prohibit nato na ang pagbaligyan ay kag ang pag-inom sa publiko. Kung ara kasi mo sulod balay kag inom ka ti ano naman ay kay ato kay nagpati ko kay Secretary Roque siya kung may alak may balak. So ginaibitar nga ng social distancing mabayular kung naga-indinom hindi ba kaya kung damo kamuli inom dati dili magbayanay kamo. Yes, correct gina. Dili makaptanay kamo kung ano pa da. Amo nang isa ka kag of course balikon ko lang ang istorya sang Cebu nga ang inom-inom mo itong naghalit kit silang ganda ko. Correct na Mayor. Kung nagsugod sa inom-inom lang na anyway, hulaton ta lang nga mag-normalize ang tanan. Wala na akong bayo. Tanan iniga pangabaygid ko sa pasensya sang tumuluyo. Hindi tani madala sa padaso-daso lang kundi pasensyahan tani kay wala ka choice. Yes, diba? correct Mayor. Kung pagustuhan na lang ikaw guro gusto ka na maglagaw. Yes, Mayor. Ako amo ni kalagawan sa akon tapos kung presyo ko kung magaling ko sa balay kadto ko sa opisina. Balik sa opisina balik sa balay. Yes, Naidlaw man kung gani bakulod mo. Naidlaw ka maglagaw. Nakagawa ka Mayor nga to'y tawhay bakulod, ano? Ati ang amo na it may go to our taking up of the lockdown Sunday. So wala na kami nagpa-lockdown. Kasi libre naman ang iban. Libre man ang pagsulod sa ng public transport. So still atong 4 ka Domingo napakita naton ang aton pag-isa. Yes. Bilog na Pilipinas, I'm very proud. Yes, I'm very proud to say that I don't think there's any other city who has done that. Diba? Yes. Diba bang konta ka mo, sabi tudlo kung di nga lugar sa Pilipinas na lockdown Sunday, parehas ang lockdown Sunday sa Bacolod. Diba? Yes, yes. Bisan 4 nito ka Domingo, pero i-consider mo sa kadamo sang tao sa Bacolod sa 4 ka Domingo kung di pabayaan itong pumulyo, pilayan kabilog ng sapdunyanay. Yes, correct yun na, ano? Okay, at least na klaro na ginman na Mayor, ano, may pila lang ka mga ginligwat nga ginagmay, i-check lang namon, ari mo, halos tanan ko ni sipon tagin Mayor, ginbasa ko ning EO nimo. Halos tanan daw nagbalik kita sa normal, open tanan-tanan pero observe lang gintaya sa mga oras, observe kita sa face mask, observe kita social distancing. Daw mo lang nang dapat lang ginaton sundon Mayor. Well, kung sabagay, no, whatever our name is, ECQ man tayo, GCQ man tayo, or bisan low risk pa kita. Iyang mga non-negotiable na iyang nga natawag. Yes. Permanente na sila yan ay subong ng ginambatan panghulgas ang kamot, ang face mask, ang social distancing, and even staying home, no, as much as possible. So, ang iban siniya kung tanawon ta, hindi man gidi sila nga total pagustuhanay. Kay may ara man lang para sa example ang restaurant hindi pa man pwede ka dine-in. Yes, take out na gid siya. May at least may matawag kita may semblance na of normalcy. We had to do this also because of the economic consideration. Ibalansin natin ang
buhay kakabuhayan ko. Yes, So, correct. of course, kung mag-konflikto, unag yung buhay Yes, correct, Mayor. Pero mintas kanto nga daw pwede makapankapan, tingawan. Tagasay amo ni mga bike ko Japon sa atong tumuluyo. Hindi pa niya pareho sang una. Yes. No, it will take time. Duga pa mintas kanto wala pa ning vaccine ni ini. Maandam kita Japon. The lessons of other countries we are guiding guiding principles nga hindi kita magsalig kag sa Japon ang social distancing at all times. Yes. Okay. Anytime, anywhere. Hindi ta ginapabutan niya. Yes. Ari, Mayor, daga importante, gini, Mayor. How about sa mga sports, Mayor? Bawa mo rin, dahil kayo nadumduman ko, gid. Kumusta niya, Mayor? Kiti, like for example, basketball, sa mga barangay, sa mga streets, dira, sigurado ko may ari gini sakos da may tumbuanay may sapdinganay anong may ari na din na lista mo. I think ang non-contact sports amo nang i-allow. Okay, at least klaro. Pero golf, tennis, wala bala kiti pwede ka may kalayuan mo. Yes. Para sa kung golf ka kalayo man tan tupad mo, kung tennis ka tumatun siya sa piyak. Pero of course, ang makita pa sini nga ang mga basketball nga damo tao, hindi na gitanay. Hidlaman ko gani NBA. Oh, yes, gani. Wala ka na tanon. Bisa ng mga Amerikano pala lagyo gani. Gani, yes. Ma-adjust lang taanay. Yes. Kay, in the end, hindi man permanente. Pero this is a critical time, critical period. Nga kinanlan kung baga doon nagabagyo pa bala. So, mintas santo nagabagyo, mapasilong ta anay. Yes, correct. Kaya matapos bagyo, magwa man ta. Kita, mahugasan. Mayor, last na... Dito pagsulayon ang bagyo. Last na lang gid ni Mayor kay kabalo ko mayara kapay ba natin diron. Last na lang gid ini. Kagabi, grabing linalisay ni sa social media ang angkas ang motor. Pero subong kay open naman kita, okay na gid ang akasanay ni Mr. kag ni Mrs. kag ni sister kag ni brother Mayor, no? Well, amo na gani ka highly debatable gida istorya sa angkas na no. And so much so that kung nabasahon mo ng provision na gibutang namon sa mga motor. Ginbutang Japon naton nga as a general rule within the spirit of social distancing and even in the consideration of security kasi naman ang damo sa mga riding in tandem nga nabiktimay sa mga ibang tangang kulturan. Riding in tandem as a general rule is not supposed to be allowed. However, ginatagan naman ang ligwa ang mga kapulisan to do this on a case-to-case basis. Meaning, katulad ang kon butang ta mag-asawagin ba na sila? Kay kabudlan man ni Arjo nga timambal sila nga hindi nyo sa mga pangkasan niya galuhulid kami gayong gabi. Yes, ang ginawa. Bilang, in other words, the police will play a role here. Kasi kundi kontaton ang being riding in tandem, base nga mga suspicious elements. May purpose ng Japon. May naagom kita Japon nga something good about it. Okay. So, iwas lang tayo angkas, Mayor, even family? Yeah, pwede. So, they will do that on a case-to-case basis. Case-to-case basis. Okay, sige. Mayor, thank you so much yung mga time tonight. Unless kung mayroon kapag gusto ulit ipalabot sa Bacolod, hindi mo pangabay. Go ahead, Mayor. Okay lang, thank you. For the record, this is my first interview after nagpagwa kita sa aton nga executive order. Quite expectedly, I had to focus only on the features nga which sa ako pagtanaw kung interesado ang pumulyo. Pero dalayon, kung ano giman pa mga kutano nyo, tawag gilang kami. Yes, Mayor. Okay. Okay, sabay pa sundon ta lang ang mga reglamento kag basic yun. Hindi pa niya pareho sa una. Yes. Hindi niya kung na ni transition na ni pro
hindi kita magsalig, ha? Hindi kita magsalig. Yes, kag kon way man importante, hindi magwa amo na pinakagwapo na Mayor. Yes. Yeah, gusto gina. Amo na nga, this is called a quarantine because dapat ang tao na quarantine. Yes, correct. So, it doesn't mean complete freedom, eh. Aha. But so, in the end, depende sa aton, no? May araman kuno nga naga-post nga masunod din kami, mabehave kami, andam kami. That's very good. Kapay pa nga mo nang sundon ta. Yes. Andam gid gihapon. Kita. Yes. Mayor, Okay. salamat sa mga time. Maayong gabi kag mabuhay ka, Mayor. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Masalamat gid sa Action Radio, sa Mr. Brian, kay Ann, kay JM, kag course sa kay Nona, kay Boss Nona. Yes. Kag, sige, congratulations. Thank you, Gid. Thank you, Mayor. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Mayor Bing Leonardia makaksyon sa Bacolod, suliton ko lang. Kay para maklaro naton una-una, kagabi ang ginalalisan gid sa social media pagkatapos interview taman kay Mayor Bing, amo ni siya ang QPAS. Now, sa Executive Order number 35 ni Mayor Bing Leonardia, ang Home Quarantine Pass Action Oliver ginsuspender na wala na sang QPAS ang syudad sang Bacolod. Aksyon Firing Line. Way di nakagwa tanan-tanan, pero way ko naghambal sa inyo nga maginuwa kamuda kay way na QPAS. Suliton ko kung wala man lang ikaw sang importante nga kadtuan. Because nga wala na sa kita sang QPAS diri, hindi na lang kamo anay sagi kagwa. I hope nga maintindihan nyo na ang aton siniginahambal. Kay ti may QPAS ka man o kung wala, you are not exempted sining virus Action Oliver. Action Firing Line. Amo nang isa, ang QPAS gisuspender na sa syudad sa Bacolod, pero hindi nyo paghaboy ang QPAS nyo nga kay pwede ini siya ibalik anytime. Wait kita sa ginatawag ito kay nga further notice kung need na ton nga ibalik ang QPAS, i-check nilang senaryo starting tomorrow kung ano ba lang sitwasyon na ton diri. Action Firing Line. Okay na tada, klaro na ikaduha. Ang Marina, kay sa nagligad nga adlaw, una nabatian sang udto diri sa Action BBB, nga magabiyahe na ang mga roll-on and roll-off naton. Mga fast craft naton from Bacolod to Iloilo, vice versa Action Oliver. Kagabi na mo na Mayor Bing, nga ti makabiyahe sila on Monday, no? But tonight, ginklaro ni Mayor Bing liwat, wala anay sang biyahe sang roll-on and roll-off, fast craft kay iban pa nga mga biyahe sa aton sinisakayan pandagat from Bacolod to Iloilo, Iloilo to Bacolod, mga kaksyon. Action Firing Line. Inaklaro na nakatama ha, wala biyahe. Alright? Ano pagid ang mas maintindihan naton? Mga salakyan nga pribado halin sa gwa sa Bacolod nga magsulod sa Bacolod. You should provide magkuha kamo sang karpas halin iya sa provincial office. Kay i-check dira ang plate number coding mangyapon at uneven mangyapon nga ginapangita dira. So importante nga magpangayo gid kamo sina kag usisaon nyo gid kung ano ang punta sang inyo sini nga mga numero sang inyo sini nga mga salakyan dira. Ini applicable lang ha sa mga pribado nga mga salakyan. Action Firing Line. Ang pampubliko iya nga mga salakyan, pwede lang niya makagwa pasulod, gwa sulod. Way na sang kinanglan pa nga mga provincial pass pa dira ang pampubliko. Ini natuhoy lang sa mga pribado. Action Firing Line. Diri sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon, ang mga malls naton bukas na. Ang pag-intindi kong SM gani, las 11 Action GM, magabukas sila tob-tob las 6 sang hapon. No? Pero kung sundon ta ang National Interagency Task Force nga guidelines, dapat ang mga malls naton bukas 12 oras. Pero nakadepende sa management kung until what time sila magabukas or until what time manirado kag ano nga time sila magabukas. Action Firing Line. Guidelines malang sa mga merkado ang mostly dirati until 6 o'clock, 7 o'clock. Mga 6 o'clock in the morning, bukas na. No? So far, duwagin man sa may ginbag o dira. Ang angkas ang motor, tiwagin ta mahimo Action JM.
we need to observe gihapon sang social and physical distancing. Bisan imo pa asawa, bisan imo pa utod, bisan imo pa da apo, anak, ano nga sitwasyon, hindi pwede makaangkasanay sa motorsiklo. Action firing line. Kay para lang gid maobserbar naton ang social and physical distancing. Except gid lamang if necessary ang aton sini nga mga miyembro sang PNP, mga kaaksyon. Kon kinanglanon gid man. Pero sila gani way man ni ginaobligar mag-angkasanay ni sila. Kay dapat magin-serbe ini sila nga modelo sang aton sini nga mga sibilyan. Action firing line. Ang mga private cars diri sa syudad sa Bacolod, pwede ka mo ya kahugyaw kay wa idea na plate number coding. Pinagusto ka mo kagwa kasulod pero kon hindi mala importante pahimunong kita, no? Kay ini kon si Mayor Bing pa ari patagihapon in critical condition. We are now in abnormal nga situation. Why hindi kita kampante sini? Ini gani kon isipon ta Action JM, ang ining pagpalayag ni Mayor Bing Lardia Subong, ining EO nga ini, sugal nimo. Kung ang tawon ginaton, ginsugal yan tungod sa kinahanglanon sang pumuluyo nga kinahanglan i-provide and the purpose nga kinahanglan makabulig-bulig labi na gid income kag iban pa nga kinahanglan. Action firing line. Kon padalman tagid sugal ining ginhimo niya. Sa sige na lang himuon tani kay doga lain na gid ang pumuluyo provided nga may ara sang mga regulasyon nga dapat naton sundon. Simple-simple sa regulasyon gid ko sundon naton. Una-una, gamit lang gid kita sang face mask, mga kaaksyon. Action firing line. Isa ka regulasyon gid lang na para makagwa ikaw sa imo sa nga puloy. Anda, anywhere pwede ka kakadto, basta importante lang gid. Ikaduha, observe kita sa social and physical distancing ginatawag. Kag, ang mga bagay nga himuon naton nga importante. Amo lang ning new normal nga ginatawag naton, amo lang ang sundo naton kung gusto giman naton maghinugyaw. Action firing line. Kay kung hindi tara pagsundon, ining pagsugal sang EO ni Mayor Bing Leonardia, anytime pwede niya mabalik. Kiti, makita niya ba karon nga daway tiya nagasinunod sining new normal nga situation, nagapinagusto na kita, nagapinalagpat na lang kita, mayor ini siya, executive sa syudad, pwede na siya makabalik, sini kag ibalik ya kung anong gusto niya para sa ikaayo naton kag seguridad naton. Action firing line. Kabay pa nga mahangpan naton. Kag kung isipon tagid gani ya, kamo dira nga nagamonitor subong, kung maginuwa kamo, pierde kamo ya sang sa aton sini mga public officials. Sila yung nagapatuman sa regulasyon for our security sa aton sini nga health dira. Pero kung magdinungol kita, hindi ta pagsundon, pierde kita. Kaya nga, kita ding una malatnan sang virus nga ini, kung magdinungol kita, hindi ta pagsundon ang pinakasimple nga regulasyon sa aton sini nga gobyerno. Action firing line. Aring nami ang tricycle. Kadamo ko sa nakitaan nga mga tricycle nga sa Francet Action Oliver, dapat isa lang makasakay, o duwag yapon subong. Sa likod, kung isipon, tagid ang karga sa tricycle subong, dapat 3 lang. Duha sa likod at tubangay, alternate sila nga duha, isa dira sa may Francet. Kag ang driver, makadulo distansya, kundi 4 tanan pating driver. Action firing line. Amo na dapat sundon nyo, no? Kag dapat striktong kapulisan, tadi nga may diferensya dati sa Y. Sa mga e-bikes naton, mga tricycad naton, dapat isa lang gidyang pasahero nyo. Distansya kamo, amo na nakasimple gid para makabiyahe kamo. Sundon tani nga mga regulasyon. Kay kung hindi, basi liwaton ni Mayor Bing, kag hindi naman takagwa liwat. Action firing line. Tiway ta, suliton ko ita di mahimo, ang iyagin himo subong niya para nga makabalik-balik kitas normal, ti sundon ta mga regulasyon. Sports. Sa mga sports naman naton, iya, pwede gid, pero inang hampang iya nga wala tanduganay. Ti hampang ka mo dahil, sa tutong hambal niya mga table tennis na okay na, ang mga golf okay gid na, ang basketball alang-alang gid, football alang-alang gid, softball alang-alang gid. Action firing line. Kay ti tapikanay kamo na mo, no? Ano mga hampang na nga sports nga way lang kamo tanduganay, medyo adjust lang kamo dira. Sa mga mass gathering naman, sa mga misa naman, ti social distancing gyapon kon isipon ginaton gani hambal ni Mayor Bing to 10 to 20 mo pinaka
damo abing makatambong. Tingaling kiti dira sa simbahan, Cathedral Action Oliverio, gadugok na diyang tao mo. Ti dako man ang simbahan da, kung pagkakita nyo nga way na kamo pulungkuan, nga isa ka metro ang distansya, puli na lang kamo. No? Dito na lang kamo pangamuyo sa puluyan nyo. Action firing line. Hindi na magdasok da kay problema kapag na, no? Ano pagid ang dapat na ton klarohon diri? So far na mention naman tanan ang curfew for all ages. Hindi curfew for minor, tanan curfew. Bata, tigulang, matambok, maniwang, balo, binayaan. Curfew ka 10 p.m. until 4 o'clock the following morning. Action firing line. So, klaro na. Liquor ban. Tiway gid baligya anay ilimnon, no? Pasensya gid may nagatext sa akon di migo tani negosyo yan. Negosyo niya. Di pasensya gid anay kay bawal gid. Solo sekreto group pwede. Action firing line. Pero dapat hindi gid dapat kay bawal gid, no? Ang pagbaligya sang ilimnon, mga kaksyon. So far do na plastar tanan ang liquor ban nga pamangkot titiway gid no, di pwede no. Napastar tanan lockdown, wala na lockdown kun Domingo. Na mention ko na kay na, wala na lockdown kun Domingo, mga kaksyon. Kay ti makitaan nila ang sitwasyon. Okay. Correct, gambol gining dako, discipline anay. That's why gin-mention ko kay na, sugal ini mo, ginhimo sa aton sini alkalde para makaginhawa kita. Na? Pero muna, disiplina sa kaugalingon ang aton sini nga himuon. Taxi, may pamangkot, pwede gidya kabiyahe ang taxi da. Pero kung pwede yung pasahero mo dira, isa, kay social distancing, isa or duha, kung paano mo i-manage ang imo sini pasahero, nga hindi lang gid kamo yung magtandugan na ito slow down. Action firing line. Ano pa? So far din na mention tanan. Kung akon gigani padalman daw nagbalik gites normal, observe lang tayo sa mga importante nga pagdisiplina sang aton sini kaugalingon mga kaksyon. Amo na kasimple. Daw nagbalik tas normal Kung ako gidya pa, no, may mga oras lang bing pinangligwat. Aduay gid man gani mo, no? Basta gamay katama lang gid. So far do okay na gid ang sitwasyon. So ang aton lang liwat suliton aton disiplina sa kaugalingon. Sulit-suliton tagid ni nga ang aton sining face mask na di pagkalimti mga kaksyon. Social and physical distancing amo ning aton sundon diri. Amo nang dako nga buligid kagkon wala sang importante nga kaladtuan ni sulit-suliton ko gini hindi kamo anay sa gilagaw mga kaksyon. Action firing line. Sa mga kabataan hindi kamo sa gigwa. Bawal pagid iya. So kabay pa nga na hangpan nyo na ang sitwasyon sang GCQ diri sa syudad sang Bacolod. Ayos na. Sige. Last 8:40. Pagbalik na ton karon, gapili ko sang duha ni kundi ng unahon, kundi karon mo ko may time paginta. Gusto ko ipabalo sa inyo tani ang pag-file sang case na mo sang barangay kapitan kag ang tatlo ka mga upod. Or i-present man karon ko may time ining salakyan di pasahero sa Bacolod nga nag-design na saya for social and physical distancing. Action firing line. Standby lang kamo may bauras pa kita, mabalik pita, damo pa kita istoryahan nga mga information nga magather nyo tonight sa aton sini nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalagang Watchmen! Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakulon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
Aron kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo,
Porter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampi ka. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Sa sining nga panahon sang krisis mga ka-aksyon like COVID-19 kagiban pa nga mga balatian subong nga nag-exister sa aton sining nga palibot kinanglan naton nga mayara kita sang panaming sa kaugalingon no. Igalion naton nga magamit iya sang DTX 500 kini siya may tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charantin ka nagapanubo sang glucose labi na gid ko nagataas sugar mo dira. Bisin nga nagakontrolar sang imo sining nga blood sugar. Kag polypeptide nga mayay kaangay sang epekto iya sang insulin ining DTX 500 mga kaksyon. Para sa kompleto man nga management sang inyo sining nga liver detox, mag DTX 500 kada adlaw gid ini. Kami ara ini sang detoxifying compounds nga nagatinlo sang dugo kag suman atay. Ini ang may mga ara sang ingrediente kaangay sang phytochemicals kag antioxidants. May ara man sang pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag suman cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active healthy and fit. Mag DTX 500 na mga ka-aksyon. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Way ginaton malabot si aksyon dyan sa kwan ba kado ka lang alang no? Karon na lang sa aksyon 9 patrol aksyon dyan Kay sa aksyon dyan mining balita ya parti sa jeep balang may mga plastic na sa sulod kag improvise iya sining ga balde nga ginbutang ito nga mo to makasukot sang plitis ang tawo. Aksyon Firing Line. Nami mo, no? I-check nyo lang sa aton nga Facebook dira, page kay makita nyo da. Alright? Kag ang report action Eden kung tani sa pag-file case ang barangay kapitan sang Felisa kag tatlo ka iban pa. Pabasan ta na, no? Nga actually nakaset pa ko interview gani kay ABC President Lady Gles Gonzales may mga concern pag itatani for Bacolod kag kuana. Sige lang ano mo na kay mas importante pag itong kay Mayor. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Mayang kabilang kay Sir Alova, nag-monitor sa Matinion si Livia Octavio, tamyaw lang Action Brian, James Octavio, nagapamatigid subong, si Maria Nilma Tiruel, Rayson Vintora, pwede maka-church service or worship. Observe lang social distancing face-to-face, face mask also. Pwede na. Nag-monitor man si Jeremy Padilla. Good evening, Action Brian. Basi kon makilala mo pa ko, Jerry Toreno Padilla, ang manog kodak sa Don Salvador. Nga barangay Igmayaan sang una, pakigreet lang ko kada gabi sa imo program nga monitor gid kami kada gabi. Salamat gid Padilla family. Dumdumon ta niya. Malupit. Shout out lang ko no Beach W kag DSSD. Tani magtarong na kamo sa pagpili sang SAP. Beneficiaries kay basi masulod kamo sa karse. Grabe. Action Firing Line. Parte man ba? Alright. Daligid lang ang iban pa diya. Alma Lopez, good evening mine. Si Pings Rojo, ask lang ko kung ang senior makagwa kung may transaction sa bangko. Basta mga importante lang yung mga necesidad, pwede gid no? Pero kung basihan nato ng National Interagency Task Force, ang 60 pasaka nga edad nga wala ka man lang nga trabaho kag hindi man lang importanteng kantuan mo, hindi gid pwede magwa. Kung why ka mo upod sa inyo puloyan tong question mo kay na, why ka mo upod sa puloyan, why ka mo suguon, ngayo ka mo da certificate sa barangay nga pamatuod
Uon nga way kamo upod para masigurado hindi nata para man di magkaladakpan ba. Action firing line. Hindi magindakpo na magkalaakigan o masawayan. Kabalo naman ta kung kisa ang mga senior naton makamapitkan mo gamay nga istorya basi mga akig blalain pang resulta. Si Madam Mercy Mano Tanilyon Polaron no lockdown on Sunday. Balsomo Marife. Action by good evening. Mangkot tani kon magbiyahe ka out of town, ano ang kinanglan? Madulong lang sang rasyon sa nanay. Pwede lang kabalik dayon sa hapon, taga diri ako sa Bacolod. Nanay ko Pontevedra. Ano himuon ko? Thanks gid. Pwede na actually talaga kagwa. Pwede na gid sa kagwa basta mga importante lang gid. Tsaka imo importante man ay. Dala lang gid ID nga Bacolod nun kakay para pagbalik mo di hindi na kinanglan pangitay pa mga queue paso ko na no pa dira no. Ako na ng car pass bala. Kaya ginapangitaan to car pass ang halin lang sagwa sa Bacolod nga magsulod diri sa Bacolod. Kaya ang volume sang salakyan to gadugang mo ari ditaran sa Bacolod ang damo. Action by open na kong Domingo ang market o open na kay way naman lockdown. Divine Argente nagamonitor man ang bata pwede kagwa o sa din siya makadto. Basambal ko basta hindi man na importante kag sa National Interagency Task Force uliton ko 20 down nga edad hindi pwede kalagaw. Si Joan Cordero, private car from Kabankalan pwede makasulod sa Bacolod. Amo tong mention ko kay na car pass kalin sa probinsya kinanglanon gid. May plate number coding amo na i-check ninyo. Marilyn pa Ilano, mga mag-travel from Bacolod to other municipalities and the province need pa provincial pass. Ano mention to kay na. Si Mabel Cagasan Palmes, Amalia, dapat sa jeepney, pag panaog mo, amo na magbayad mo sa driver or antes ka magsaka bayad anay. Dapat exact amount dala mo. Less ng contact. Correct gina. No? Viewing live sa Buesi, Idaho. Sakto pagbasa ko ba si Salaa? Okay, sige. So, Joon ni Vera Oiko. Okay, salamat. Oras ko na walang alang naging maka-action ha. Pasensya, so ay kod malabagan sa mga gabi. Pabasanta, no? Kanako pa tiyempo na ton. Alright. Si Madam Jillian Galio, Kaburog, kag si Sir Saniboy Magsipok. Naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Subong iyang nga gabi mga ka-action. Sige, kadamo palagas nga mga mensahe. Galing kita mo na din naton malambot, ano? Ang iban. Si Raymond Ligaspi Pineda naga-monitor man. Onad Kiberti, salamat man. Mayang gabi lang kay Tikoy Pakals, nagahampang sulpot. Sila balahilin kay Linlena, salamat gid. Alright. Kagabi ang internet ka computer duway ko gid na napamangkot ko nito medyo subong na lipatan ko gid no. Sige. Robin Hinovia o Hinova, salamat man sa pagmonitor. Why nagita oras ano? Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ni Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason, upod man daton diri Action JM Baikin. Sa News Center Action on Defensor, partner to sa mga gabi. And standby na, karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia. Kagin niya na malabatian ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwa sa mamangyapon nga istasyon kag oras ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,